Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kaag subong mabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaagyan ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Matapos ang halos 20 oras, nasapwa na ang bangkay sa nalubos ka estudyante sa Suba sa Talisay City. College student nakuhaan sa 1.7 million pesos na balon sa suspected shabu. Motorcycle rider nga naksidente nakuhaan sa pusil. 40 ka mga katapos ang Bantay Palibot Brigade sa Sipalay City pay dalom sa cave protection training. Kag sa good vibes, first Green Chill Festival sa Sitio Dakutan, Jutay sa Barangay Ginhalaran sa Silay City. Inagtanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Kwarenta ka mga katapos ang Bantay Palibot Brigade sa siyudad sa Sipalay ang ginpaidalom sa cave protection training. Angot sa 23rd Environment Month celebration sa siyudad sa Sipalay, 40 tanan ka individual ang nagpakigbahin sa ginpatigan nga cave protection training sa City Environment and Natural Resources Office ang kahapon. Tinutuyo sa training nga ipalabot ang impormasyon tuhoy sa importansya sa mga kuweba kag mga provisions ng Republic Act 1972 o kunang National Caves and Cave Resources Management and Protection Act. Ginistoryahan man diri ang mga classification sa mga kuweba formations, guidelines sa pagpangalan sa kuweba kag iban pa. Ang Sipalay City ang mayara sa mga kuweba kag tuyo sang Sipalay LGU nga ma-preserve ini bilang mga tourist attraction. Sa number 9, mga organic na mga produkto kag locally produced products ang sarang karon na bakal sa likod sang Food Terminal Market sa North Capitol Road sa San Juan Street sa Bacolod City. Organic na prutas kangay sang mangga, avocado, saging, dragon fruit kag iban pa. Kasubuman utan kag mga kararuton ang sarang nga mabakal diri. May mga tanuman kag iban pagid nga mga produkto nga himo sa mga katapos ang nagkaninlain nga mga people's organization ang pwede mabakal. Sa Lunes, nagsugod kag magalawig tubtub sa Biyernes ang pagbaligya sang 20 ka people's organization. Ang kahiwatan may angot sa pagsaulog sa 31st Provincial Environment Month nga may tema nga Solutions to Plastic Pollution. Ginahaylo ang pagdala sa mga bumalakal sa ilang nga mga eco bag o kun mga reusable bags. Ginalikawan ang paggamit ng single-use plastic. Sunod sa mga manugbaligya, ang kasubong higayon ang nagabulig sa ilang nga pagduso kag pagpakilala pagid sa ilang mga produkto. Sa nabilin nga duha ka adlaw, nagalawom sila nga tigayon naman nga makabawi. Lang gani kay gina-promote nila. May mga nagkanto-kanto na diri. So makabulig ini sa amon, ma'am. Makabulig ini. Sa number 8, renovations ng City Mayor's Office ginapaabot nga matapos antes ang State of the City Address ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa Hulyo 5. 90% ng construction para sa pag-renovate sa Mayor's Office sa Bacolod City Government Center. Siling ni City Administrator Pacifico Maghari III, posible nga mahuman ang proyekto sa madason nga semana antes ang State of the City Address ni Mayor Benitez sa Hulyo 5. Naglabot sa 16 million pesos ang pondo nga gintalana para sa renovation sa opisina ng alkalde. Bangod man sa mga reklamo, nagdesisyon ng alkalde nga sabto ng gasto sa pagpakaayos ng mayor's office agud nga maggamit ang pondo para sa pagpakaayos ng public comfort rooms. Natapos na sa City Engineer's Office ang pagkaayos ng CR sa LGU booth sa Bacolod sa Panaad Park and Stadium. Sunod nga ginatun-an nila nga makayo ang mga CR sa Bacolod Public Plaza. Ang contractor hambalya ko no ba within the week matapos na that's just an estimate. So I think we're somewhere around 90%. Tapos na. I'm excited. I think everyone's excited to see what our mayor's office looks like. Sa number 7, motorcycle rider nga naaksidente, nakuhaan sang pusil.
Kung wala pa maaksidente, wala pa kunta ni matukiban ang armas sang rider sa motorsiklo nga si Benji Varona, 44 anyo sa barangay Abu-Abu, Banwa sa Murcia sa Negros Occidental. Nakabunggo sa tricycle ang motorsiklo ni Varona sa Bangga Adela, Mansilingan, Murcia Road sa siyudad sa Bacolod, Martes ang hapon. Sa report sa pulis, si Varona ang yara sa impluensya sa makahulubog nga ilim noon. Samtang ginadapatan sa first aid si Varona, nakitaan sa mga rescuers nga mayara ini sang armas nga nataklos sa sentro sang iyang waistband. Sa ginpangitaan sa mga dokumento si Varona, napaslawan ini nga makapakita sang permit kag lisensya sa iyang pusil. Ginkumpiskar sang otoridad kay Varona ang isa ka 9mm nga arms core pistol, galoaded sang siyam ka mga bala. Detain karon si Varona sa custodial facility sa Bacolod Police Station 7. Sa number 6, mangunguma patay matapos gintiro man lang sang iyang bayaw sa Cabancalan City. Patay ang mangunguma nga si Glenn Panganiban matapos gintiro sang iya man lang bayaw nga si Glenn Sedayon sa barangay Tampalon sa Cabancalan City. Sa investigasyon sa Cabancalan City PNP, yara sa impluensya sa makahulubog nga ilimnon, ang biktima sang gintinguhaan sini nga atakihon ang suspect. Naglalisay ang suspect kag biktima sang hinali na lang ang suspetsado nagkuha sang pusil kag ginpalupok ini nga nagresulta sa pagkaigo sang biktima sa paa. Gilayon nga nalagyo ang suspect kag gintinghuaan nga dalon sa ospital ang biktima apang gindeklara ini nga dead on arrival. Padayon pang investigasyon sa kapulisan kag pursuit operation batok sa suspetsado. Sa number 5, isa ka estudyante nakuhaan sa masobra sa 1.7 milyones pesos nga balor sa ginaligar shabu sa isa ka buy-bust operation sa Bacolod City. Naglabot sa masobra 1.7 million pesos ang balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa buy-bust operation nga gipatigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency kaupo ng Police Station 2 sang kahapon sa Purok Tahong, Barangay 2, Sudad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 2 Commander, Police Captain Paul Vincent Pendon, ang nadakpan ginkilala kay Arnold Caso, 19 anyos, estudyante kag residente sang amuman nga lugar. Dugang pa ni Pendon, si Caso ang ginakabing nga high-value individual kag 3 ka semana nga gina-surveillance antes ginpatigayon ng operation. Ilaman o sisaon ng report nga miyembro si Caso sang isa ka dako nga sindikato. Nakuha sa iyang 50 heat-sealed transparent plastic sachets sa ginasuspetsuhan shabu nga may kabugaton nga 255 grams. Si Caso ang detained karon sa custodial facility sa Police Station 2. Sa number 4, nag-18 na ang mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga nag-record sang swine death. Nadugangan man sang isa pagid ka bag-o nga barangay ang nag-report sang pig deaths. Sa datos sa Provincial Veterinary Office ang Hunyo 27, nagdangat sa 166.1 million pesos na ang balor sa kahalitan tugas ng swine deaths. Ang banwas ng San Enrique nga ginasunda naman sa Bago City kag banwas ng Valladolid ang mga may matagas nga recorded pig deaths. Masobra sa 2,000 ka mga baboy ang na-record nagkalamatay sa amo nga mga LGU. Pero sa June 27 man nga datos makita ang paglubo sa nagakapatay nga mga baboy sa matag adlaw kuni paanggid sa nagliligad nga semana kung sa diin nagadangat sa 300 tubtub 400 ang nagakapatay nga mga baboy. Padayon naman ang assistance nga ginahatag sa mga apektado nga hog raisers. Sang Lunes ginlunsar sa probinsya upod ang Project Hope Foundation Incorporated kag iban nga partners ang Project Hope o kun honest opportunities for Philippine entrepreneurs nga nagatuyo sa paghatag sang libre nga livelihood program sa mga negrense entrepreneurs. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, may 400 ang nagbenepisyo sang amo nga programa nga nagalakip sa mga apektado nga hog raisers. Iban nga mga benepisyaryo sa proyekto ang sa idaluman sa mga programa sa Provincial Environment Management Office, Office of the Provincial Agriculturist kag Technological Livelihood Development Center. Sa number 3, Bridge para sa mga dump truck na ginahakutan sa basura sa Bacolod City ang operational na. Dili gabase ang balayran sa syudad sa private garbage collector.
Ginsiguro na sa Department of Public Services sa pag-operate sa weighbridge sa sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Sunod sa kay Maria Fetres Fuentes, OIC sang DPS, kinalauman sa syudad nga mas mapabaskog man ang paghakot sa basura sang IPM-CDC nga mo ang private garbage collectors sang syudad. Sandig sa nakasugtan, 1,250 pesos per ton ang suktanay sa tunga sang syudad kag IPM para sa mahakot nga basura pakadto sa landfill. Nalakip man sa 220 million pesos ang kontrata. Ang 63 million nga pondo para sa pag-maintain sang IPM sang sanitary landfill. Ginahulat naman karon sang DPS nga matigayon na ang pag-release ang pondo nga magagikan sa 4.4 billion pesos nga loan agreement agud nga matigayon ang expansion sang landfill sang syudad. Ang atong payment sa IPM would depend sa volume na i-deliver nila sa landfill. Pero ang pinaka-objective naton nga nag-weight-based kita because para sa amon, during the draft of the terms of reference, isa mga strategy para ma-increase man ang ilang collection efficiency. Sa number 2, Gobernador nagapati nga handa na ang pungsod sa paglift sa nga public health emergency bangod sa COVID-19. Inibilang reaksyon sa ginaduso man ni Health Secretary Teodoro Herbosa nga nagsiling sang Lunes nga iya iga-recommend sa Malacañang ang paglift sa public health emergency status sa COVID-19. Ang World Health Organization sang Mayo ang nagpahayag nga ang COVID-19 hindi na global health emergency. Suno kay Lacson, handa na ang pungsod sa pag-adjust sa karon manageable na ang COVID situation. Hindi kasubong sadto nga nagatimbuok ang kaso. Samtang nagalaom naman si Lacson nga madugangan pang supply sang bivalent vaccines nga mag-aabot sa probinsya. Prioridad ang mga healthcare workers, labi nang yadto nagatrabaho sa mga ospital. Pero ang supply nga nag-abot sunod sa Provincial Health Office ang hindi magkaigo sa kadamuon sang health workers sa karon. I think we're ready for that already. We have learned to adjust many times already ang COVID nang mutate. And so we are just adjusting to the situation. Unlike before where the numbers were very high, now it's really manageable. No? So I think we're ready to also, as a country, I think we're ready to lift already the emergency status. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Matapos ang halos 20 oras, nakit-an na ang bangkay sa grade 6 student na nalumosag kahapon sa Suba sa Talisay City. Isa ka nagapaligo sa Suba ang aksidente nga nakasapu sa iyang bangkay sa idalong sang tubig. May report si Nico Delphi. Humalin sa Martes ang hapon naging masako ang search and rescue operation naging patigayon sang Talisay City DRRMO upod sa katapos ang Talisay City BFP kag Coast Guard. Iniagod makita ang 12 anyos nga si Mayan Suplemento nga na-missing sa maligo sa Matabang River sa Hacienda Manaol sa siyudad sang Talisay. Kainas ang aga, liwat naging usoy sa mga divers sa pangita sa bata. Pati ang kilid sang Suba, ginpang isa-isa. Kung mga past 6 o'clock, call off ang operation. Ito pag nga nag-ulan, kagadulong na. So nag-resyon naman kami na mga 6 o'clock ng aga. Tapos, hindi naman na sa subong adlaw. Balik din siya naligo, dumping area. Mga almost 1 kilometer away. Sakop na sang barangay Matabang. Pupod man sa pagpangita mga ginikanan ni Mayan nga Sanday Ramel Suplemento kag Ruela Delegao. Halin sa barangay Matabang hasta sa barangay Zone 15. Istorya sang Iloy nga si Ruela bangod wala sang klase kahapon naghinagaray ang mga abyan ni Mayan kag ang iya utod nga malagaw. Lipod sa ihibalo sang Iloy nga halin sa ila balay sa barangay Bata, makalabot ang iya mga bata paligo sa Suba sa Talisay. Pabayaan mo na sila, pero yung Suba, why dito ni kabalo? Kung kabalo ko nila, punggan ko ni Kabalo sila. sa Maglangoy. Hindi sa kabalo. Kaya nagakusanay pa sila kung sa mga upo dyan mo. Pupo dyan man magulang niya. Why, ang magulang niya, tutuya sa takas, bali, ang bata yan na, tapos ang higa, yan nagakusanay sila. Eh siya, may kahoy sila nga sakaan, kuno, may ginrix, may nagbulig ko sa ila, siya kuno wala. Uli, nasa kuno ginambalan,
Nang may upod pa kami, gali siya napadalong sa siguro basing ko ba sinadanlog sa blakay na pagok yan. Ano po? In oras ang nagligad sa makabaton sa impormasyon ng mga rescuer nga nakita na ang biktima sa mga nangayaw man paligo sa suba sa Talisay. Suno kay Jafet Pedalino nga taga Barangay Banago sa Bacolod, nakibot sila sang mahikapa ng bangkay nga dumdum nila anay nagalutaw lang nga tuwalya. Wala sila magdumdum nga bangkay nagali sang bata nga nasangit sa kahoy kag mga bato sa tunga sang ginapaliguan nila nga linaw. Pag-check naman mo kung dalo mo rin, kaya maligo tayo mga kabataan. Tapos, Ginapla naman nakita, kaya binamon daw tawel lang bla. Di pa kadto ni ni Jack. oo. Kaya gin-check ya kung tawo na naman kot sa kung tawo, papalapit naman tawo. May kabudlayan ng mga rescuers sa pag-recover sang bangkay bangod madanlog ang alagyan. Halos hindi man mabaton sa mga ginikanan sang biktima nga wala nang ila anak. Si Mayan ang ikalima nga bata ni Ruela nga graduating kuntani sa elementary sa madason nga bulan. Ano pang daw last niyo sir ngayon istoryahan na isang antes na nagpaligo? Anong... Oo. Walang lisensya si mo ma'am? Isa kalisit siya sa ako kay pagkuli sang kila, gisugat pa sa ni papaya. Bangod sa kakulba kag malubog ang tubig sa suba, nagtinakas naman ang pila ka mga ekskursiyonista nga nangayaw man paligo sa lugar. Ginpapuli man sa mga rescuer ang iban pa nga nag-inabot sa suba agod nga mapaiway ang posible trahedya. Natala na nga magasugilano ng barangay kag DRMO sang Talisay para maplanuhan kung bala pasugtan pa ang pagpaligo sa mga bahin sang suba nga nagalabot sa 10 feet ang kadalumon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mahilig ka ba na magkaon sang tahong? Mga nagkalain-lain nga pamaagi sa pagluto sang tahong o kung green shell ang ginbida sa pinakauna nga Green Shell Festival sa Sitio Dakutan, Jutay sa Barangay Ginhalaran sa siyudad sang Silay. May report si Romeo Subaldo. Maybe ang tahong nga may cheese kag malunggay, makaon ka. Ini ang isa sa mga ginbida nga recipe sa pinakauna nga Green Shell Festival sa Sitio Dakutan, Jutay sa Barangay Ginhalaran sa Silay City. Creamy cheese, green shell, with malunggay. With balunggay. Sino ni sa recipe? Amo, just imbento lang. Nagbilagay ka mo nga grupo. Kami maguluto. Magutod ka mo. Inyo ni recipe. Yes, sir. Ginaw-brand ka di sa balay. Oo. Garlic buttered tahong with corn, you like? Kasi ni siya recipe mo gan eh. Iya sa nga akong husband. Isang mana mo. Amo rin nasulat niyo ni Perme? Oo. Patsagan mo, madaog ni siya nga recipe. Depende. Tahong steak, tilawan mo. Anong tawag sini nga luto? Steak. Ha? Steak? Green shell steak? Green shell steak. Perte. Di mo nahalin na nga recipe, sir. Ginapamudjot-mudjot lang ng mga ngalan sa kilit-kilit. Galuto ka gan? Ilig mo luto? Ilig-ilig ko man magluto. Paelya abi nga tahong ukon tahong nga ginhimo tinola, kag ginbutangan sang kapayas kag daon sa katumbal, makaon ka. Pailya. Pero green shell tanan. Oo. Green shell ang sabor. Oo, tapos ari eh. Karilin, tinulang green shell. Kapayas at saka katumbal nga daon katumbal. Daon katumbal at kapayas. Ibis ka manok, green shell. Oo, Ang green imunos. May tahong man in creamy mushroom soup. Imbis nga baboy, tahong ang ginhimo nga Bicol Express. Grilled tahong, siomay nga tahong kag, kimbap nga tahong. Pila lamang ini sa nagkalain-lain nga mga recipes ng green shell nga ginbida sang mga residente. Ginjudge ang ilang entry sa sabor kag presentation sang pagkaon. Kamusta ang sabor, sir? Do green shells? Bakit? Siya pa to? Tandaan pa namin. Sunod sa Purok President kasi Jonel Gustilo, magluwas sa punaw, madamo sa green shell sa ilang lugar. Ganit na pinsaran nila nga magpatigayon sa kapistahan gamit ang ini nga produkto. Nimo namon nga sing ko green shell na lang kaya matamat naman kami patindo green shell anda sa amon sa baybay namon. So damo kini green shell. Oh, green shell.
may mga green shell na kami dati nagbululig man di sila para mapadayon ng amon green shell. Tapos sang nagpungko na kami, nakaistorya kami sa upod si Wilmer Go kag si Ricky Gustilo kag upod ka si Ludovico Gustilo man kami naginominom kami. Nag-shot kami doon amo to ginistorya namon nga try tabi pa magpista sa aton mapag Green Shell Festival ta. Isa lamang ini sa madamo nga mga aktibidades ng sitio para makahatag sa kalingawan sa mga pumuluyo. Barb, sang muna, LGU may fiesta. Mga barangay na fiesta. Subong pati sitio may mga fiesta nga kaulingon na. Nagtilaw kami. Allergic ko sa seafood. So. Ay, makutonto ka tayo kung anong pinaka namin itong luto sa taho. Ano kita ko, Barb, pinaka-unique ang kimbap, Korean. Gini mo sa Korean food ang tahong. Grabe ha, wala kaluwas ang tahong sa Korean. Kagamit ang mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga kalibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.